Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippine Standard Time, alauna 24. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing.
Mayong hapon naman sa mga pinalangga na itong mga tagpalamaki kag siyempre welcome sa itong Sabadong edisyon sa This Is My Life. Agosto 15 tuig 2020. Medyo ang iba niya makayumyuhong sa mga may ginapaabot kada sa 15 kad katapusan sa bulan sa may mga ginabatong yung sweldo kay ti makakapan-kapan sa kinahanglanon kag problema sa atong salipan-malay. But anyway, sa ato naman dira mga kauturan nga nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon, ang aton man pagpangamusta sa inyo. Since Sabado subong nga adlaw, ara man ang aton mga mama kag papa, no, ang hasta lang nga Domingo. Hasta lang nga Biyernes ang ila sini mga trabaho, na. So, ang aton man dira mga kabataan, relax lang kag magbulig-bulig sa kinahanglanon sa atong sanipan-malay, di ba na? Kinahanglan gyud. Sa karon nga panahon sa pandemic, sa karon nga panahon sa tigulunan, kinahanglan mag-inokdanay kag magsuportahan ni ang tagsadansa. Ang pagsinundanay kag ang paghangpanay ara ina tanan kun kita nagaisa. Ilabi na sa pagpatuman sa mga pagsulundan para malikawan naton ining COVID-19. Kasi karon nga adlaw Tita Wilma, ano gani kadamo sang ginapaabot sang tanan. Ilabi na diri sa siyudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. Kay ti subong Agosto 15, amo nang ginahulat-hulat naton kay tungod ari kita sa idalong iya sang Modified General Community Quarantine. Nagahulat-hulat man kita sang executive order sang alcalde sa siyudad sang Bacolod, Mayor Evelio Linardia. Kay ti ang aton gobernador sa probinsya sang Negros Occidental, kaina iya sang aga, mga alas 10, nagpirma na siya sa Executive Order number 20-36 series of 2020 nga magapalawig sa nga Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental. Kita naman diri sa Nekbanwasan Bacolod, si Ara mahulat kita sang executive order man sang aton sini alcalde sa nambalan ni Tita Wilma, pero nasyonalya sa totoo sa nasyonalya may din pabutyag man dari ang presidential spokesman si Harry Roque sa press briefing din patigayon. Iga pa idalong na sa General Community Quarantine ang kilaman ka mga probinsya sa Luzon, pila ka pa bahin sa Cebu, si sa Agosto Justice A, tugtog 41. Ina sa piyakman sa ginapangatuba nga pandemic sa karon ining COVID-19. Kaghambal na Roque nga sa piyak sang mga lugar nga ipahamtang sa District Q, amo ang Nueva Ecija, Batangas, kag Quezon. Pagluwas man dira, igapatuman man ang General Community Quarantine sa siyudad sang Iloilo, sa siyudad sang Cebu, sa Lapu-Lapu, sa Mandawi, sa Talisay City, kag munisipalidad sang Minglanilla kag Consolacion. Ang hamal pa gani ni Roque. Nga iga-announce naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes, Agosto 17, ang mangin quarantine classification sa bahin inaiya sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Cavite, Laguna, kag Rizal. Kay kahibalo man kita, gimbalik na sa Modified Enhanced Community Quarantine of MSCQ ang 5 ka naman sinari nga lugar. Kasunod man sa pangabaysay, mga medical worker, bago sa paday na pagtaas ng kasus ng COVID-19. So, effective ang MSCQ sa mga lugar tugtog Agosto 10. So, po pwede mahibaluan kung ano ang maging desisyon dara sa Presidente. Paano din naman sa aton sa siyudad San Bacolod, no? Mga anak, ari na naman si Tito Wilma, hindi kayo mga asin. Mga bahay kita sa inyo. Sabay kita. Kay sa ginaatubang naton subong nga pandemic, kadamo na gid sa mga lugar. Magtulok lang kita sa mga update ng mga balita. Magtanaw lang kita sa mga lugar nga gin pang lockdown sa tudtuod lang. Sakit ba't kagun mo?
bisan sa amon lang gani lugar na may maagyan sa antes ang amon block na may isa ka balay nga ilang ging kordonan, siyempre, may aray, may yellow, ano na yan na nakahigot, may tapos sa gate ng balay, naging butangan sang railing, para hindi sila sagwa. Pinsara mo bala, no? Kaya kung sa inyo lugar, sa itong lugar, do para ko yung preso. Kung una ka inchindi, man kita nga dapat hindi sila magwa. Pero kalain, kasakit sa sagon, makaluluoy sila. That's why nga sa, ito man mga palangga nga mga tagpalamati, since nga diri sa Dagbanusan, Bacolod, Tuma, nagigkadamo sa mga barangay, na may mga purok, may mga area nga din pang lockdown. Hindi man natong sila pag-discriminate. Ang aton pagpangamuyo, ang aton pagsuporta sa ila physical, hindi siling nga bodo ato makahaladlok na gid sila iya, no? Kundi buligan naton sila nga paisugo ng ila tag sa kabalatsagon, nga maging positibo man ang ila pananawan sa tanan. Pabatsyag sa ila sang aton suporta nga makabulig sa ila. Kay inaabi ninyo, makahatag ina sa ila inspirasyon, kay makahatag sila ka isog sa pagpadayon, sa pag-atubang sining virus na ini. Kay kung aton pagid sila pamayon, pagkamalauson, kag daw ato ba lang silang may sala na sa lugar nato may among sila, hindi naman, kaya mas makaluluoy man sila. Okay? Kamo lang na iyang pangabay ni Tita Wilma. Kalain, batsagon. Magtulok lang ko, kag kung magpanumdum lang ko, matsag ko, ba ginoo ko, ano na ini, gani bala sa mga, hindi na ko kabalo kung nino itawag ko, tig-aulo sa lawayon, hambal na ko gani, ba tinggilan mo? So, sorry, lang di ko nakambal ko na the other day, nga hindi na mga dungol, hindi na siling ko na, hindi mga matinggilan, na, kaya nga, patihak ba lang sa realidad, nga nakakatabo sa aton, buklatan ninyo ang inyong mga mata, buksin ninyo ang inyong mga balatsyagon, sa nagkatabo sa aton palibot sa karon. Saan o pa kita, na? Saan o pa kita mag-aksyon sinitanan? Kag sino ang una dapat nga maghulag? Kaya ang aton mga opisyal sa gobyerno, halos ang tanan naghimo na naton. Ang aton mga health workers, aton mga frontliner, apektado naman. Pero mo sila na ka mga hospital, ang aton mga doktor, ang aton sila mga health workers. Pero naton bala, kung wala sila, maano kita, tungod nagadamo sila, na nagka-apektuhan sining coronavirus. At kung lang di ka bala mahimo, pangamuyo. Ang pagpangamuyo, kag ang aksyon na mahimo natin aktual, amo ang pagsunod sa mga health protocols na ginapahimo sa atin. Subong man nga adlaw, di bala Tito Wilma, umpisa naman ang pag-implemental sa Department of Transportation sang paggamit naton sang face shield, magluwas sang face mask. Ang face shield nga ina, siyempre, para ina sa mga kauturan naton nga nagasakay iya sa mga public transportation. Amo na iya ang ginmando sa Department of Transportation. Nga, so magsakay ka mo, let's say, tricycles, di pa sa inyo jeep, sa taxi, ano man yung mga salakyan nga pampubliko na kinahanglan may face shield ka mo. Nga maproteksyonan ang bilog ninyo nga nawong. Ang inyong ang inyong ilong, ang inyong mga mata. Tama ko muna na ito ng mga aksyon na ginapanghimo. Gapang hay-hay lang ugaling, ang iba na ito ng mga kautugan, kita ng mga kubos. Kaya nga, apinsaran mo, minti na mo adlaw-adlaw surgical face mask kung ikaw nag-aobra, magwa ka. Baklon mo na, diba? Subungan naghihikahos kita, tungod nga, ang iba na ito ng mga kautugan, wala na mga trabaho. Ang iba nga nagapangita trabaho, paano magkapangita trabaho? Tungod nga, nagapamusin gani isang tao, ang mga kompanya. Nagasira ang ibang nga mga negosyo. Di maano na lang kita sinunod. Ang bala, no, kung pwede pala nga maghibi kita para mapakitluoy sa inyong himuon natin. Para ang tanan maluwa. Para makaamat-amat kita gawi sa naanda natin nga gawi. Although hindi na natin inaiwat na himuon. Ang himuon pa na lang, nga maging safe
kita katanan. Ilabi na natin mga senior citizen. Kabalugid kita nga palangga naton ang tagsa ka miyembro sa atong pamilya. Hindi kita gusto, di ba? Gusto naton may matapikan sa isa miyembro sa atong pamilya. Siyempre hindi. Gani kinahanglan, unahon naton ang atong kaugalingon para mabuligan naton ang miyembro sa atong pamilya kag para mabuligan man naton ang mga taong ara sa atong palibot, atong komunidad. Kay ina magalatay naman lang na pareho sang pagdasig man sang paglaptas ang coronavirus. Kaya ang katindog na ng pagsunod natong kung umpisa naton sa atong kaugalingon, magdasig man ang paglaptas sina. Diba? Ay, mga anak. Kung pwede, magic, hindi na sila nila superheroes, ganito, wala na sila nahimo, no? Wala man sila effect. Oo, wala sila sa nahimo. Ay, ho. Di pagid bala, ay, ho. Ang mga imported chicken products ni ginbana ni ganini ho iya ginapatuman sa atong Department of Agriculture na ining report nga ang mga poultry products halin sa Brazil contaminated or contaminado by coronavirus. Sige na pabana subong sa Department of Agriculture. Ang memorandum nga inaging permahan ni Agriculture Secretary William John kahapon, August 14. Ay, oo, sakit ang dughan ko. But anyway, Ario, magluwas na sa mga sentoma, no? Magluwas sa mga sentoma nga mabatsyagan sa mga nag-positive, magluwas sa mga asymptomatic, di ba? Sila ka mga expert naton, naghambal, nga may nakita pag sila ng mga sintomas sa COVID-19. Magluwas sa masami nga sintomas pareho sa hilanat, sa pagpananakit sa tutundan, hindi ka na makapanabor, hindi ka na makapanimako. Hambal ni sila ka mga expert nga ilaman nakita sa mga tudlo, sa mga tudlo, kag mga tudlo sa tiil. Mga tudlo naton sa kamot kag tudlo sa tiil. May mga nakitaan sila ng mga sintomas pang COVID-19 infection. So, sa ginpagwa man nga article sa New York Times, sa obserbasyon iyan ni San Francisco dermatologist Dr. Lindy Fox, na before sa mag-umpisa ang COVID-19 pandemic, nakita sini nga 4 sa 5 ka pasyente, sa iyan naging pasyente, na may ara sang chilblains. Chilblains o kung masakit na siya mo, painful red inflammation, kung ang picture niya para makita, na nagapalamula ang mga punta sa tudlo sa imo kamot kag tiil, nagapampalamula ina siya. So, amo nang tawag nila nga chilblains or painful red inflammation sa mga tudlo kag sa tiil. Pero abi ninyo kung makaligad ang pinakasimana, halos dinusena na ang makita sini nga may kaangay iya nga mga sentoma. Ang hambal ni Dr. Lindy, sila niya, I've got clinics filled with people coming in with new throat lesions, and it's not people who had chilblains before. They've never had anything like this. So wala siya maka-experiensya sa mga pasyente antes, pamansin kundi subong lang yun. Kag magluwas pa sina, pagid ang hambal na ni Dr. Esther Freeman, ang Director ng Global Health Dermatology sa Massachusetts General Hospital. Nga sa ila naman telemedicine clinic, may ara man nga nagpukonsulta. Nakaiuso na to sila kasi hindi na face-to-face pa konsulta mo. So, ang ila dito yung nahimo is telemedicine clinic. May ara sila sa iya. No? May nagpakonsulta sa ila. Nga sabihin, ang mga tiil napakita, nakaangkon pa ini sang extra sa ila kamot kag tiil. So, in fact, sa ila kamot kag tiil, sino yung mga lesions niya ina. Amo na gani, nagdugang ang aton sini kabalakan tungod. Primero, amo lang itong mga hambal, itong mga signs and symptoms, di ba mga flu-like symptoms, ang pagsakit ng tutunan, wala ka gana, hindi ka makapanimako, ano tawin, hindi ka makapanabor, mga muna, hasta sa uligan ang
Sorry ha, kung may nagakaon din na, ang paglupot, isa sa mga symptomatic, magdugang pag sa mga tublo sa kamot kag siil karon abi let's say, mo knock on wood man, Ginoo maluoy ka sa amon daw amo sina bala, no? Pero ini naman ang mga vaccine. Ari, ang vaccine sa COVID-19, hindi sabalya sa sa FDA sa Food and Drugs Administration hindi pag-aprobahan tugtog hindi kompleto ang ila requirement. Amo nang hambal sa FDA. Sige, ginasigurado man ni FDA Director General Eric Domingo kinahanglan sunod sa iya nga matest ang bulong sa Pilipinas nga halin iya sa Russia. Yan di tayo mag-register sa vaccine for COVID-19 unless complete ang phase 3 trial. Kag makita gid na convincing gid ang iya safety and efficacy. Kabalo kita nga daan nga natala nga magpapatigay ng Pilipinas sa phase 3 clinical test sa bakuna sa COVID-19 sa Russia umpisa October 2020 until March 2021. Ibig lang mo na hambal sa Malacanang, libo na yung nag-volunteer mo para nga ma-try kung bala epektibo ang amo nga bulong, kag ginpunduhan ni na sa gobyerno sa Russia, kag himuon ina dungan sa Manila kag sa Moscow. Si una naman to nagsiling ang presidente sa Russia nga si Vladimir Putin, na siling niya ang Moscow na aprobahan na. Sa Moscow ko na naprobahan na, kag naka-register na para sa COVID-19. Ay, so, amo pa ni mga ginalingin sa ulo sa dilikadan na hanungod sa pagbukas ng klase. Mayo lang, ginpaisol October 5. Pero gali, may reaction man dari hanin sa Commission on Higher Education, o kung CHED. Hambal ni Chairman Prospero de Vivera de Sort, sila niya ang higher education niya wala masakop sa bago nga ginpagawa ng Republic Act 11480 sa diin pwede nga i-adjust ng Presidente ang school calendar. Sila niya, the operative law that covers the opening of classes in higher education is the CHED law o kung amoy ining RA 7722. Kag sa kasuguan niya ina, ang CHED nag-issue sa guidelines nga amo iya magagiya sa mga university kung saan o sila magbukas ng klase in the exercise of academic freedom. So ina na, kambal pa ni De Vera, ginatagan man na sila isang authority na magbukas pang klase suno man sa mga kinanglanon kag sitwasyon sa mga eskwelahan. Amo niya sa tawi. Pero abi ninyo karon may mention lang ko sa face mask nga ini nila para sa mga milk tea lovers. Pero okay lang nanay na mga milk tea lovers na ton. At sige mo, kasi siyempre kung naka-face mask kita, naka-face shield kita, kung magagawa ka mo, bakal ka mo to milk tea, makakaon ka mo bala? Makakaon. Makainom ka mo bala, mag-sip ninyo. Diba? Budlay. Pero may ara, gali ito bang face mask para sa mga milk tea lovers. Anyway, alauna 47 si Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay matahong nalalanpunon kalin kay Larry Miranda. Sa lumang simbahan
bahan baho madumduman sa lang ang aton lolo kag amay nasa lumang simbahan na kay Larry Miranda makarelate din na ang aton na mga senior citizen shopping aton mga young at heart para manila sa inyo kag Tita Wilma na sa ito naman mga late tuners dira mayong hapon lang salamat gid especially sa mga nag-upod sa ilang mga radio ha ara kamo sa Action Radio Bacolod 684 kHz kag sa ito naman mga kautudan sa FB Live, bawo. Ang mga late tuners na ito, dala mayong hapon lang. Of the night kita sa Facebook, pagi man sa among Facebook page, Action Radio Bacolod. Kag Tita Wilma, pwede pa na sa among sini website, pwede ka mo makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa mga naga-YouTube or mahilig man sa YouTube mag-open, pwede man ninyo dira ma-search ang Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita Wilma. Sabado subong nga adlaw, di nga una ton kamo karon iya sa mga istorya nga maka bulig man ilagi sa mga iloy-sang puloy-an ha, dugay-dugay kung paano ikaw hindi may i-share si Tita We sa mga iloy-sang puloy-an na lain-lain nga mga style bala sa pagkinot, mga misis, kinahanglan din naton una. Kag karon nga tig-ululan kung paano tabala manikawan ang dugang naton nga problema, especially sa mga masakit. Okay na sa Tita Wilma. And of course, ang itong tag sa Zodiac Fine para man sa itong tag sa horoscope. Galianay, sa itong mga kautudan dira nga nagakinahanglan man sa mga preska kag mga matahong nga bulak, personal man ninyo nga pagkinahanglan o kung sa kung ano man yung mga kahiwatan ninyo nga gusto ninyo dikurahan sa mga matahom ka mga preska nga bulak. Ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ara dira na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Ka mga importante nga mga commercial. Okay, salamat man manamyaw si Tita Wilmani sa itong dira mga kauturan nga nagupod sa itong live. And then May Dela Cruz, good afternoon, thank you, good po, go Jakan, good siya, na mayong hapon lang ko na Tita Wilma, watching live from Hong Kong. Wala audio, hindi pag magsilingkat dear nga wala audio, gina-mute na to ina, basta ga-play si Tita We sa music, ha? Okay? Yes, amo na siya, basta mag-play si Tita We sa music, kakadula ta sa FB Live, pero kung nara ka mo sa radyo, mabatian nyo gina. Jones Dinundo, good afternoon. Hi, Tita Wilma, good afternoon. Hi, Toms, watching from La Castillana, Negros Occidental. Kay Helen Arellano, good PM, Tita Welms. Greet ko lang Arellano family sa Kalumangan, Bagos City. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, please greet our branch clerk of court, Cynthia Manalo Saraide, on her birthday today. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Thanks a lot. Keep safe always. God bless. Ikaw man, ma'am, ha? Aha. Good afternoon, Inday Wilma. Mami Diana Consolation. Mayong hapon man sa imo. Sa inyo dira ni Daddy Boy. Mawara man sila nag-aupod. Kag sa inyo man mga apo. Salamat gid ha. Kay Mami Pilar. Kay Nanay Dagin. Sa ila man nanday Ofelia Galero RC. Good afternoon man dira. Norberto Muroy. Rasona. Mayong hapon lang daan na. Good noon, Action Wilma. Please greet lang Trasona and Angor family, Angor family. Watching live from Nolido Street, Barangay Robles, La Castillana, sorry.
La Castillana. Thank you. Keep safe and happy weekend. Likewise, sa inyo man dira halong man kamo. Ara man nagapod sa ito sa sininga hapon, si Nining Malu, kag si Tuto Larry, good afternoon lang dira sa inyo. Si Arwin Gonzalez, yes, salamat man. Good afternoon po. Want to say hi to my childhood mate, Nancy Bantilio Tinosan. Hello sa mga classmates ko sa Bonifacio Elementary School. Thank you, Gid. More power. Nico Pacello. Check ko? Nico Pacello, Tita Wilma, patang miyaw lang ko gali. Sa family Pacheco Caselo kag sa tanan nga nagapamati sa program mo, halin kay John Ray Pacello. Yung imo nga account name is Pacello. Gali halin kay John Ray Pacheco sang Agusan, Hima, Maylan City. Wilma, pamati lang kami sa imo number one nga program. Thank you, Kid. Kabalugig ka mo. Ikaw mo man ang number one fan ni Tito Wes. Salamat din sa inyo. Arwin Gonzalez. Kag sa liwat, Action Wilma, maayong hapon. Palihog man gwit. Si Nicole, Kyle, kag Matmat, watching live subo. Norberto, salamat gid. Tuto Christian Rawa, how are you? Kamusta lang dira sa imo? Salamat kid. Emily Milay. Mayong hapon na sa inyo, sa imo man bana, sa imo anak, sa imo mga kaanakan. Mayong hapon lang, kamusta lang dira, no? Yes. Hambal ni Demetrio Cruz, kaugalingon tana o kaugalingon talang makabulig sa akton. Correct, kid. Hindi magsalig sa gobyerno. Correct, gidaya kay mga iba na nga mga kautor nagasalig na gilang yan sa gobyerno sang tanan, no? Kinalagulag man kita. And Liza Monte Castro, mayong hapon man sa tanan, nga nagapamati sa This Is My Life. Keep safe, Tito Wen. God bless. Salamat man. And Chino Cicer, salamat man. Good afternoon sa imo, Tito Wen. Monitoring lang na. Kay Chin Cicer. Mona Dinoy, good PM po, Tito Wilma. Ikaw man dira, salamat kag mayong hapon lang, halong ka man, ha? Sa imo man kinikanan, nga ari diri kay Girong, kag kay Ruin Dinoy. Madamog nga salamat kag mayong hapon sa inyo. Diosdado, Frotonga or Profonga. Good day, Tito Wilma. Correct, gid, ikaw kanami, gitani, madamo ang maghalong gid. Ari kami sa London, UK, God bless, sakto gina, mas nami gitani, kita tanan ang maghalong kun ang tanan-tanan. Miss Heaven, salamat gid sa pag-ukon. Mayong hapon lang sa imo, ihalong ka, di ka man magagay pag gusto sang lagaw dira. Lee kay Villara sa Chivar. Hi, Tito, hello, Ramon. And Lucy Archivar, Kyle and Bim Bim, thanks, kid. Mary Ann Gumeri, happy watching FB Live. Thanks sa Talok Kawayanan. Okay, balikan ko na lang kamo karon pa batchmate ko na kahinidino kadis sa dugay-dugay na naman, no? Mag-greet, padayuno tala ng greetings ta. Radio Philippine Standard Time, alauna 5:59. Yes, padayon mong si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Pero nga ito mananay Dr. Alfred Q. Magnuson
bahin sa nasiling na naton Sabado subong nga adlaw, si Tita Wilma hindi magbasa sa mga ginapadala ninyo nga sulat dere pahuwan man sa dingia Sabado na kag mag-share kita sa sila ka mga bagay-bagay na pwede man naton magamit sa adlaw-adlaw naton nga pagsinalayo, di ba? Si subong iya nga Sabado ang ma-share ni Tita Wilma para sa mga misis, para sa mga ilugsang suluyan. Kinanglan maging wise kita mga misis, gani may share man si Tita Wilma sa inyo tungod sa nagkalain-lain bala nga style sa pagkinot. Kinanglan hibaluon man naton ina. Kay sa karon nga panahon, ay Diyos ko na lang, hindi na halos kita kabalo ka na himuon. Sana mga misis, mga iluysang kuluyan, pati na ganing mga papa, dira, ang mga tatay. Kinanglan diskarte, kabalugid sa magdiskarte sa aton pagpangabuhi sa karon. Kung paano mabuligan sa mga asawa ang ila silibana sa paghinot, sa paggasto, sa diin kung siya lang isa ang may trabaho, di ba? Ay kabuglay-buglay magpaigo sa sweldo sang bana kung siya lang nagtatrabaho, ikaw yung asawa rin sa balay, di ba? Tanang imo, although si Mr. mo nagaputoy-putoy sa pagtrabaho, pagkatapos pagkabaton sa sweldo, especially kung sweldo kahapon o kung subong man, ihatag sa imo, sakit imo ulo, galingin imo ulo sa pag-budget kung paano mo paigon, ilabin ang sa sitwasyon sa karon, di ba? Kinanglan kabalo kasi una-una mag-budget ng maayos. Paano bitaw mga balayran naton, mga bills naton, ang gina-grocery naton, di ba? Kinanglan buligay gid yakong tanay gid, hindi lang niya paha kundi halos tanan ihugton ginaton kag istriktuhan pangabay lang ta, na kooperasyon sa aton mga upod sa aton puluyan, especially nga aton mga chikiting for sure nga aton kuryente, di ba? Okay. Panubo-nubuon ang mga balayran. Kontrolon naton ang ang pagpang-grocery. May na sa may grocery sa wala iya. Pero bisan pa, magsimanal ang aton sweldo or kinsinas ang aton pag-sweldo, kinahanglan adjust naton gamay. Kinahanglanon sa balay, kiti-kiti gid hugtanay gid na uso sa subong ang orderanay sa pagkaon sa gwa. Mahal. Mahapos matuod. Pero makakinot kita kung magluto lang kita. Kaya nga kung magluto lang kita sa pagkaon sa balay, makaluto kita sa gusto-gusto lang sa ating budget. Kag kung dululungan magkaon, igo, di ba? Bisan jutay lang ang luto, ang putahe, ay say, isa ka menu, di ba? Kung jutay lang basta tingog, gandungan kaon, igo na isa. So, kinahanglan, hindi mo natin nila. Man kung kaisa, kung mag-order sa pagkaon, may ara nga hindi tagid man makaon, or hindi man maubos ang pamilya, itaguan mo tayo sa ref, yung kisa at mapanos man lang, tanungkon, di ba? Kag-ara pag gido, tandaan mo nga may ara pa na kung mag-order, kita may delivery fee man na mo, o kanugon pa na, kanugon pa yung gasto natin. Total, wala naman sang kalingawan, wala naman sang kalingawan ikaw sa pagwa pag-ged, kasi wala naman kita kadtuan nga sinihan, hindi naman kita makakaon sa gwa, kaya hindi man sa maka-dine-in, may ara man, pero laka-laka, pero mas safe gid kung sa balay, kay puwerte na gid ang transmission subong sang coronavirus, mas better yun sa balay na lang, diya? Why man talang tawan sini, why man takadtuan nga resource, subong, kay hindi gid pwede. Dako ni mo makinot para sa aton. Pwede man kita, bisan na to sa balay, early pa ta magluto, kay ting curfew is 8 p.m., di ba? Luto pa, lutuon tabi karon man, o masugbalan tabi, subba tabi bangros, o kung kung magbangros ka may kamatis na may, di ba? Butang sa sulod. Pagkatapos subba ka mo da. Kung ano pa nang gusto ka ba, sometimes nagasubba, nagakaon, kunyara ka mo sagwa, di ba? Maka-enjoy ka mo. Ara lang ka mo yung sagwa, kahit ito may kudal ka mo, di ba? Enjoy man ka mo. Okay na siya. Ari pagyed, timingan mo pagyed, ang mga discounted na balaklon. Mas makakinot ikaw sa mga diskwento iya nga paggasto, di ba? Kumpara sa presyo sa regular nga ginabakal naton sa ibang dira nga balaligyaan, so kinahanglan man
hibaluoy naton ang pinakabarato nga balaklon. Kaya may ara yang mga misis magbakal branded, ginaiya mo kinanglan amo ginang baklon mo nga klase sang chicken broth no or beef, well, di ba? Kaya hindi kayo magsilinga muna ay ara amo gina si mas mahal-mahal na sa kumpara sa isa. Kinanglan maging wise sa subong. Kundi mas buro barato, dera kita. Kaya kundi ang mas barato, bulo barato nga tsindahan or merkado or let's say Changi, dira ka bakal. Kay diskan ang diferensya nila sa lapi lang na or piso o 25 centimos masupot na siya. Pwede lang bakal ka sa mga convenience store kung kinahanglan din. Kung bulong kinahanglan mo, binigid sa alang-alang iyang oras sa sirado na ang drugstore. Early, pag kinahanglan mga bulong nyo, yung mga senior citizen or mga kauturin natin na may ginabadsyad, kinahanglan check up po nyo pinagin yung bulong at kinahanglan nun adlaw-adlaw, ha? Okay. Kagari pag-get. Tanawon mo gid misis kung ano ang mas barato na serbisyo sa internet, cable, telepono o kung cellphone loads ara na. Kung may mas barato dira ka. Ilabi na gid kung may discount pero mas kinahanglan manin maalam ikaw sa pagpili sang item. Kung si saon mo gid sang maayo kung bala magamit ina sang malawig. Pulo pamangkot ka man mga specs sina, di ba? Kinanglan get. Para may rekomendasyon, para makabalo ka man bala. Due time man lang nahibaluan sa mga gadgets. Subong mo, subong yung mga kinanglan sa kabataan. Ilabi na nga subong may ara iya nga online ang pag-eskwela. Kung diin ang mas barato, mas okay nga gamiton, dira kita. Pero kung daw kinanglan din nga, magbuhin kita sa mga galasuna to nga, hindi man kinahanglan, hindi ta na lang, pakakasta na lang na. Pero kung may mga special offer naman, na may ara telepono, may ara na internet access TV, o can cable, dako nga diskwento, nakasinot ikaw, na, di ba la? Sa makasarang, wala man kita nagasiling nga tanan, required mo sila. So, hindi kami nakasarang, hindi sa makasarang bala, sa nambal na nato, kinanglan mangin wise man kamo sa pagpili, sang, kung ano ang inyo ipatako dira. Kung nagatrabaho naman, sa mga nagatrabaho, misis, kung may miyembros ng pamilya nga nagatrabaho magluwas sa imo ba na, ari mo, kinanglan balo na lang bansudan, kanon kag sudan kung magtrabaho. Hindi na to magwa pa na magkaon. Let's say, kung layo-layo ang imo ginaobrahan, kung mag-bike, pwede palang mag-bike. Bike, nga exercise na napapabasto pa na sa lawas mo, di ba? Healthy ka pa kung mag-bike ikaw. Ay, oo. Kasi oo, kung magsalakyan ka pa na kung may salakyan ka, gasto pa sa gasolina, man mabudlay. Oo, mga anak. Kung may gusto man ikaw baklon, pulaton mo daw, mga sale, o kung mga may, let's say, may bagsak presyo din sa isa kabagay nga, dugay mo nung nga baklon, bantayan mo na lang mag-sale. O, may ada, pag pinaka-maayos sa tanan, pwede ka man magluto sa palamahawon nga pwede mo man ibaligya sa tubangan sa imo balay damo na naabala na notice naton ara sa gwa nila bali sa mga fishball, kikiam, mga pwede lang din nga mabakal sa kabataan kun hapon or pamahaw whatever, no? Kay siyempre bisan gamay lang ang kapital sina okay lang, may balik bisan sinintimos lang. Kinanglan subuya kabalo magdiskarte ang tagsa-tagsa sa aton kapisan ang kinahanglan. Kag para naman malikawan mo nga magwakal ka nga magwakal, magahod nga magahod sa sulod sang balay, ara pagid ay. Kung ginahambalan ka na sang iban nga daw ang baba mo daw wala nagapahuway, tutak lang nga puta ko nagahambal ka, dahil lang sila daw guba nga plaka, pabalik-balik kayo. Ay, oo. Si paano, bitin ang ibang napadungo lang. Para malikawan mo man, nga magbalik-balik ang mga ginapaghambal mo. Muna yung hambal nila. Ay, ano himuan mo bitawe? Tipos ka na lang, kakapoy, managawang hambal ako pa isa ka duwang, isa ka balik man, sikimkis, ati, sakit man na pamatian, tawag na, pinadungol man. Oo. Pero okay na siya, Tita Wilma, di ba? Pinakamaayo, pila lang ina sa mga tips nga na-share ni Tito Wilma para sa inyo mga
idoy sa tuluyan. Kinangnan maging wise kita. Kag-ara, pag-ibala Tita Wilma, ang paggamit ng kuryente, ang paggamit ng kuryente, hindi lang niya sila nga, si kuway na siya ginagamit, mga extension, na bala na ba nagsaksak na natanandira, duhalo, di ba? May mga extension na, kung lang taon mo, kasi nangasanga lang ng mga napangsaksak na, may ara cellphone, may ara kung anong mga gadgets dira. Pagkatapos mga pangwaon na, oy, make sure, kung wala ba lang nag-charge, hook soon you get. Kaya nga, amin naka-standby na nadang-adapin kuryente, bala natin, makabulig pa ina sa aton man pagsinop. Ha, mga Iloy, sila lamang ina sa aton, ma-share sa inyo sa karon nga hapon. Gani, maayo lang ang pagsugilanon sa aton mga kaupdanan sa sulod sang balay, intindihanay lang kagbuligay sa piyak sining ginapangatuban naton sa karon nga pandemic ang COVID-19. Diba? Sa mga nagareklamo naman dira iya. Ay, tawe. Magkapoy, nagapala nakit ang akon permi likod, ang akon hawak kag balikawang panyawan liniment oil ang aton dire mga rekomendar sa inyo. Ina produkto sa kaya mabalik pa si Tito We, pagkatapos man, sang sila naton ka mga importante nga mga pasibali. Kasakit sa akong tiyan. Kabalik-balik. Sige sa tiyan ko. Sige ta. Sige 2 minutes lang pa-tixin ako para makita ko. Di message lang ta para makita ko. Okay. Mayong hapon lang da kay Apple lang. Apple lang. Good afternoon, Tita Wilma. Kapamatigid kami permi sa Hangdumanan. God bless. So sa itong dara mga kauturan sa Hangdumanan, good afternoon. Halong man ka mo kay Inday Hazel Domingo. Inday Hazel, ang imo man mga kabataan dira, no? Halong man ka mo. Arlene Belbes Sikangko, good afternoon. Watching from La Carlota City. Keep safe and God bless. Kag syempre dira sa Ilananday, Gingging Perez, kay Carmen, sa inyo dira tanan, especially sa Agora Public Market, for sure ha, gahinay-hinay man kamo dira, no? Tungod sa COVID-19. Mama Melinda, hindi maging magpasayang-sayang pa mo ka na bala. Mayong hapon lang dira kay, I'm listening ko no guys, hindi ko siya mag-get kay dula-dula iyang ngalan. Okay, pasiplatan ko lang na kay Arlene Vilbes, Justado Frutunga. Okay. Kay Imbong Diocampo, good noon, Tito Wilma Monitor. Lang kami diri sa May Maaw. Hello, mayong hapon lang dira. Na, salamat kid. Kag mayong hapon man, tawe, kay Karagid show. Maricel Tutse, good afternoon. May Fuentes Pina, kag araman Tito Wilma, si may katukaya pagid ko. Wilma Hilua na Octavio. Thank you again. Kay Teresita Quinto. Kay Harry Loxin Talabay. Kay Viola Cansana Celiadora.
Viola Ling, kumusta mayong hapon man? Miss Grace Foss, good afternoon. Thank you so much. Kay Dennis Richard Tibor, Rona, salamat man. Rona or Roma? Yes, Dennis Tibor, Richard Tibor, Roma, sorry. Kay Conrad Abalahon. Abalahon Fulgencio. Abo kay Marie Camila Gallego nga matakom kag mapisan. Good afternoon. Salamat. Ara man siya nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Ricky Caballo, Ethan James Sarmiento, good afternoon. Kay Gary Tugoto, yes tawe. Kay Momo Moises, Annabelle B. Juan, thank you man. Good afternoon. Kay Christian Mirion, Warlito Nesha, good afternoon. Kay Edmark Kitar. Okay, hasta lang tadadaan na, araman sa Jesus Avila. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma, dugay-dugay. Okay? Dahil man si Wilma sa pagpagaligid sa My Life Alas Dos just si Oslo na ang Radio Philippine Standard Time ang ato na Zantong Plus Gold syempre Tita Wilma para ina sa aton ikaayong lawas. Syempre ang Zantong Plus Gold ina extracted alin sa amargusto Gaulanda sa inyo, wala. Gaulanda sa inyo, wala. Nan. Kaya do halos, adlaw-adlaw, kaya hapon, nagaulan. Na. Amo na hambal ko, pero di nga kung, baw, inigil ka mo magsalig. Wala tawi gaulan, pero magalumon ang kalangitan. Hindi lang gani mamabatsagan, manaliti, or magsupa ang ulan, di ba? So,
So, kinanglan preparado man kita. No? Samtang ginapakigbatuan naton ining pandemic ng COVID-19, kag-ara pagid ang ulan-ulan, adlaw-adlaw, amo ginang ginapangindian sa iban, ang maghagay inulan, adlaw-adlaw kay kabudlay maghulag na, kag siyempre epekto pa sa tig-ululan sa ikaayong lawas. Kinanglan makalikaw kita, sina, na? Ara dira mga threat o kung paandam sa iban pagid nga mga masakit. Ano ba lang ang mga experience naton kung nagaulan-ulan, ang diarrhea o kung ang lupot, sorry, sa mga nagkakaon, ang leptospirosis, ano pa yun, typhoid fever, malaria, cholera, kag dengue. Ara, ginanan. Kaya kung nadunganan pa nang ginapangatubang sa subong tama, naging kabudlay sa nga pagkinawi, di ba? Tama, kabudlay, kag tama, gin. Kabudlay, maghulag, siyempre tawi kung may magmasakit, luwas nga, magpanumdong kita sa sitwasyon subong, nga puno ang mga bulungan, nahadlok kag gidya magkadto sa ospital, magluwas sina, puraot pang unod sang bulsa, kaya gusto subong, paano ka makapabulong, di ba? Dugang pa ang peligro mo, nga malatman ka sa iban pag nga masakit, kung magwa ka sa balay. Gani, ari may pilaman kita sa mga tips na share sa inyo para makalikaw kita sa mga masami iya nga masakit nga makuha naton sa tion sa pag-ulan-ulan. Make sure lang, una-una, ang ginainom mo nga tubig, kinanglan. Siguruhon mo gin nga halin sa safe resource ang ginainom mo nga tubig. Safe na safe enough. Pero tandaan mo kung hindi ka sigurado, pabukalin na lang. 3 ka minutos na pagpabukal, pabugnawon ang test mo inon. Di ba? Sa panahon man subong, mas maayo nga sigurado ikaw or istrikto ikaw kung ilingon nga tubig ang paghahambalan. Kaya nga kabudlay, magdalagan o kung magpagutok-gutok sa ospital kung magmasakit. Huwag ka nahadlo? Budlay mo siling ospital sa sitwasyon na subong, okay na Tita Wilma, sa ilimnon sa nga tubig, make sure lang na safe ang water nga ginainom ta. Ang pagkaon naman, sinanglang lutuon sang maayo. Hindi magpadali-dali sa dasig ka magluto. Importante maluto sang maayo mga pagkaon naton para malikawan ang kontaminasyon nga pwede halinan sang ibang pagid nga nasakit. Okay. Ang ariba ni sa aton health protocol para malikawan ang COVID-19 ang pagpangkugas ng aton mga kamot. Amo na siling nato sa tanan atong himuon before and after magkaon, antes ka pagkatapos kaon, pagkatapos nga mag-uyat ka kwarta, hindi mga damo nga kwarta, uyat ka lang bala kwarta kung may baklon ka, kag kung halin ka sa Changi o kung diin man, halin ka man sa merkado, kag syempre pagkatapos sang imo trabaho sa sulod sang balay, importante gyud. Padayuno naton nga matinglo ang aton mga kamot sa tanan nga kahigayunan para likaw man sa paglaptas sang virus kagaw sa sulod sang balay. Okay. Ari pagyan isa Tita Wilma. Hindi ka maglusong o kung mag-ubog sa mahigko nga tubig. Alang habi malusong kataw hindi kay let's say balay tani pagpagwa mo da karon kitigay ulan-ulan yan nagtasang tubig hasta sa tunga sang tuhod mo o iban gani hasta sa tuhod hindi ka maglusong sa mahigko nga tubig kay nga kung magkanto ka sa dalan nga nagabaha way ka kabalo kundi nagahali ng tubig di ba kay nga infected infected kay nga expected na naton nga ang baha subong tungkol sa mga pagulan-ulan. Hindi ka na ba magpasimpalad pa nga mag-ubog para nga maubog ka para malakat ka dyan. Kung may ara pa man lang gagawion, dira ka na lang. Pero kung magkanto ka sa trabaho, pangita ka paagi. Ang mga siling natin kung wala ka na choice, kita ka paagi. Nga mangin safe ikaw. Kung naglakat ka sa trabaho, kinahanglan nga magwa ka din para may backlogs ang importante. Ano mga protection, Tita Wilma? Kung may butas ba? Okay? Kung may butas ba? Kung wala butas, bitaw kita mo ng garbage bag,
Garbage bag, nga wala buslot, wala pa nagamit. Ihigot mo diya sa paa mo o uyatan mo. Kag maglusong na sukso kada sang kon ano da nga hindi mo buslutan ang kay kabudlay gid ya. Kag i-check mo gid ang kaugalingon mo bala sa may open wounds. Kamay pilas ka bala? Halin sa batiis mo pagkadto sa tiil mo. Kag kun may ara bulgon mo gid ina dayon, ha? Kag kun may ara, please hindi ka gid mag ano gani tawi ubog sa baha. Okay, isa pa gid Tita Wilma. Padayunon mo man nga matinglo, padayunon kag mintinahon mo gid siya nga matinglo ang imo kuluyan o kunang imo balay. Hindi lang ang sulod kundi pati ang buwa, ha? Dapat siyempre matinglo ang aton ginapaulian, ang aton kuluyan tungod haksel ginaiya kon sa kaugalingon naton mismo nga balay nagahalin ang masakit. Siguraduhon ginaton nga matinglo inang mga dili nakastore nga mga tubig sa suludlan. Kag kung kinahanglan nga tinluan na ina kung ilisan, ina himuon mo man dayon, kay basi pugaran man, kag pangitlugan man, and make sure nga natakpan ina sang husto para ang lamok hindi dira magporma sang iya balay kag magpangitlog. Kay hassle gina nga magmasakit ikaw. Na ilabi na kung magulan-ulan, hindi gina malikawan. Matalisihan ka lang, igo na maghapon-hapon, mga psika. Paghapsi mo, pagpahapsi mo. Pagpangapsi mo, tuloy mo ilong. Pagtulo sa ilong mo, sikataruhon ka na, sipunon ka na. Kaya magsakit ang ulo, magsakit ang abaga mo, amo pa ning pandemic sa karon. Hala, may sintoma, mas sintoma sa, hindi ba lamang na sundugan ay dayon? Gani, para malikawan, halungkit. Kabalugin kita sa pandemic sa karon. Gani, para likaw kita sa kung ano man nga masakit, make sure, himuon na to ang tanan nga mga ginmention ni Tita We, kag i-share man naton sa iba naton nga mga kilala, sa iba man naton nga pamilya, para kung kita ang safe, sila safe man. Ha? Muna siling balala nga, let's save more lives. Kaya kung makabulig kita, happy kita, kag kita tanan. Okay, Tita Wilma. Kay ulan-ulan, Tita Wilma, ano yung update mo sa dalagan sa atong sinipanahon? Ha? Hindi, mayari ko diya. Kaya happy lang ta subong nga magalo mo ng kalangitan ta. Tulot-tulot tulot taliti lang. Kuha naman lang mo, low pressure area naman lang mo. Sa mo nang ginamonitor subong sa pag-asa sa sulod sa atong pinipungsod. Nasiklatan ining LPA sabay sa northeast sa Basco Batanes. Aminhan na siglangan sa Basco Batanes. Kaina sang aga na 170 kilometers. Kaya hambal naman sa aton Weather Bureau, ang LPA, amo na nagadulot sa lap-talap nga pag-ulan, may ara man pagpanag-uob, iya gina-experiensya sa bahin sang Batanes, kag Babuyan Group of Islands. Apektado man sang ITCZ o kung Intertropical Convergence Zone ang southern part sang Luzon. Ang Visayas, kag Mindanao. Sidala na tada, ITCZ ning na-experiensya naton. Kag tungod man sa ITCZ, ang Bicol Region, Eastern Visayas, Marinduque, Romblon, kag na Mindoro Provinces, maka-experiensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lap-talap ka nga mga pag-ulan. Ay nabilin nga bahin sa aton pungsod, nag-experiensya sa pagulugal o nga kalangitan nga may isolated man nga pagtupa sa ulan. Okay? Kag kay na sang aga kanami man sang aton pamatsyagan, kay nabatsagan naton ang kainit sang silak sang adlaw. Nakita naton si Haring Adlaw kay nagbuklak siya alas 5:42. Kagahon pa lang na kay why pa alas 6 mo no? Alas 5:42 siya nagbuklak. Kag magatunod naman siya karon alas 6:19 sang kasisidmo. Alas 2:30, Action Radio Philippine Standard Time. Ano, Tita We? Yes? Okay. Relax lang, asma. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sila ka mga importante nga mga pasibay.
Okay, ginatamyaw gali na ito nanay dira. Good afternoon, keep safe and mas bless you. Okay, Salve Gatilugo, hello man ko sa imo, where have you been? Jean Hiasugo, Tita Wilma, kaunta mais nga tinanok ko, nami, gitani ba na? Ah, sino kayo natin sa kung sang mais man? Wala ko pa ito natanong.Pada eh, ikaw lang, damo ka lang na malan, Tita Wilma mo. Okay lang na, okay? Kay Arlene Belvesi Kangko, good afternoon, watching from La Carlota City. Thank you again. Yes, Tita Wilma. Kay Inday Janice, good afternoon man. Ha? Ari, Tita Wilma, si Jess Avila, good afternoon. Si Edmar Kelitar, good afternoon man. Christian Merlot, kay Burley, Gigabini Duanyas. Ezekiel de la Cruz, Temperatura, kaka-April Banag. Thank you. Divinity Son, Julie Gasapo, Pataugan, kaga Yes, Kalichu, good afternoon man. Ay nga mga anak kamuho. Walang na bala. Alan Camacho, good afternoon, Tito Wells. Always ga-monitor Pamilya Camacho, si Bonga, Herman Kagodi family. Dito sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you, Tito Wells. God bless and keep safe always. Okay, gina siya. Nining Shoko. Yes, Nining Shoko, good afternoon. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma sa sininga hapon. Nga anak mo, gayuhom lang ko. Kay Inday love sa imo, salamat man. Ha? Salamat gid. Okay, relax lang kamo dira. Balikan ko naman kamo karon. Ha? Relax lang. Okay. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Hi, alas 25. Ay, siya GTX 500 capsule, siyempre kinang
pag basta man sa mga zodiac sign para sa aton tagtaka horoscope sa karon iyang adlaw. Sabado, paamo nga na, Sabado, Agosto 15, tuwing 2020, mga kabataan nagayuhom na itong ginaulat nila si Papa nila or si Mama nila alin sa trabaho kay si Day, may dala nga pasalubong. Oh, kabay pa, di ba? Sa Tukian, good afternoon nila kay Day Sally Salsa sa may Magsaysay Bukid sa Talisay City. Inday Sally, good afternoon. Halong man kamo. Baby Rosa, Tutukian. Love you, mayong hapon lang sa inyo. Kay Nunoy, sa inyo dara tanan. Kay Miss Jane Candido, salamat man. Kay Nanay Pert, okay, yes. Salamat din sa inyo. Sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today, happy birthday. Tanan natin ng mga celebrator. Happy birthday. Wish natin sa inyo, pati na sa mga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary. Siyempre, good health. Sa kinanglan, happy lang ta. Happy lang ta every day and be thankful with the blessings na mabato nito from heaven, halin kay Papa Jesus. Kag siyempre man, kinanglan, happy lang ta and be satisfied. Okay. Unang is zodiac sign, Leo, Tita Wilma. Ang mga Leo, amo ining mga netaw, Hunyo 23, Tugtog, Agosto 22. Ang mga Leo, inyo horoscope mate. Kung ang inyo pag-travel ka mo karoon nga daw, ha? O let's say, kaladtuan ka mo. Kung ang inyo pag-lakat, karoon nga daw na tungkol sa negosyo, o kung inyo man pagkakitaan, inaginaugyonan man sa panahon. Pero kung ang katuyuan, lingaw-lingaw, oh my golly, hambang sa inyong horoscope, ipaiway nyo lang anay tungkol sa pandemic. At tubangon ninyo ang inyo pagtrabaho, dulaan ninyo anay sa inyo pensar, ang hingalit nga paglingaw-lingaw. Amo nang hambang sa inyo horoscope, Leo. Mga maswati ninyo nga mga numero 8, 12, 14, 28, kay 39. Lucky color, lemon green. Sa mga Virgo, Agosto 23, tugtog September 23. Virgo, kung mahimo man lang, likawan mo anay ang issue sa kwarta karon nga adlaw para hindi na magresulta sa hindi pag-intindihanay. Get mo? Hindi mo man pagpahanugutan nga mag-umpisa ang pagpangimon sa sulod sa inyo puluyan. Mga masuwerte ninyo nga mga numero Virgo, 6, 10, 14, 30, 42. Lucky color, sky blue. Sa mga libre naman, September 24 to October 23. Ang pagsundod-tungod sa nakaligad, makaan ko na inayas ang solusyon karon nga adlaw, ina ko na tubangon mo man karon nga adlaw libra. Kinahanglan, karon nga adlaw, mangin mapinasin siya kung ikaw kag mangin mainanggaon ikaw. Masuwati mo nga mga numero 2, 17, 34, 37, kag 40. Pearl white is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, October 24 to Nobyembre 22. Scorpio, tagai prioridad ang imo trabaho antes man ang imo kaugalingon karon nga adlaw kag ang iban pa nga mga bagay-bagay. Ginaugyonan man sang panahon karon nga adlaw imo pagpahuway sa paglingaw-lingaw. Mga masuwati mo nga numero 9, 18, 26, 40, 41. Your lucky color, cherry red. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, ini mga nataon Nobyembre 23 to Disyembre 21. Kinahanglan mo karon nga adlaw or magakinahanglan ikaw sa isa ka importante nga pagdesisyon. Sagittarius, maghalong ka para wala ka sa sinulsulan. Mga masuwante mo nga mga numero 3, 12, 20, 26, 38. Lucky color, shocking pink. Kag sa mga Capricorn naman, mga nataw Disyembre 22, tugtog Enero 19. Abi mo bala Capricorn, tikon ikaw karon nga adlaw. Meaning, palipot ang imo pasensya. Gani, palaba-labaon mo pagid ang lubid sa imo pagpasensya. Kaya, bawgam mo lang gid ang padulungan sa tanan nga ina. Self-control, disiplina haanay, mga masuwati mo nga mga numero 3, 14,
20, 42, kag 45. Apple green is your lucky color. Ina ang unang bahin sa aton paghatag o pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa aton tagsa ka horoscope sa karon nga adlaw. Pero balik pa si Tita Wea pagkatapos ng sila man ka mga importante nga mga commercial. Okay, umayuling na nga pagpamati kag pagpagkay Tita Wilma kay Juji Ann Buena Vista. Insakto na day. Buena Vista. Yes, kay Juji Ann Buena Vista Kilantang. Ano Buena Vista? Mayong hapon lang na kadibot roho. Good afternoon, Tito. We're watching live from Hinubaan. God bless. Good afternoon to Wells. Always need ka monitor. Pamilya Camacho si Bongga Herman. Adili sa barangay Haginit Lakar, Lota. Alin Camacho. Kag, yes, Karochin, Luyunan, Domyo, salamat man. Sa imo, salamat sa pag-upod mo kay Tito Wilma karon nga hapon. Kag, hambal yan di, Miss Melody Merabueno. Miss Melody Canlas Merabueno, good afternoon. Batchmate, good afternoon. Thank you, Gid. Kag, tawe, from Junjun Lambatin Domyo, Pakaw, Bantayan Kabangkalan, Rochin. Okay, mayong hapon lang da kag salamat gid no? Kay Esther, good afternoon man. Kag salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Mais nga tinanok. Salamat gid Okay, Jean Gonzalez, salamat man. Okay, enough na. Thank you, kid. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippines Standard Time. Alas 2:45. Ang oras ginadulong sa inyo
artist for Team Sarah, si J. Lloyd Garcia from JK, ay sa kana Jackie S. Family Hihi. Please lang, for semifinals na siya kuno karon sa The Voice Team, taga Bacolod na siya ta. Basta taga Bacolod, suportahan naton ina. Okay, karon, okay. Tapuson anay nato na mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tag-check horoscope karon niya nga adlaw. Di niya si Tito Wilma, Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 tugtog Pebrero 18. Aquarius, nakadepende sa inyo, o kung nakadepende sa sitwasyon, ang dalagan sang inyo paminsaron. Pero, kung may pagpanduha-duha, hindi gid pagpadayuna. Mas swerte mo nga mga numero ninyo, nga mga numero ng mga Aquarius, 5, 10, 13, 34 kag 41. Lucky color, lavender. Sa mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Pisces, wala sang matabo kung magpanimuron ka lang dira sa higad. Abi gamitan penser mo para makasita ka solusyon sa imong problema. Okay, get out. Mas swerte mo nga mga numero 2, 10, 18, 29, kag 39. Canary yellow is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril, 19. Ang pabulig sa imo isig kapareho sa pinansya nga paagi o kung material man nga bagay. Hindi malain inaari. Basta siguraduhon mo lang nga hindi ka man pagkulangan. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 6, 12, Justice Shafik 25. Lucky colors, pink. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus bitaw Abril 20 tugtog Mayo 20, mangin mahuyang ikaw karon nga adlaw. Agbaw, nagadabadabagyan ang imo balitsyagon sa pagtidugma nga nagakinahanglan sang self-control. Or Taurus ha, kontrolak ang kaugalingon mo, disiplina ka. Kay kung hindi, kapamathan ang imo padulungan. Mas swerte mo nga mga numero, 6, 18, 20, 32, 38. Copper red is your lucky color. Sa mga Gemini naman, mga natao Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Abi mo Gemini, siuna sa pagbago. Gani baguha ang imo kinaugali, sang imo pagkababaan, sa mga sa imo pagkamatapobre, kag sa imo pagkamatinaas-taason. Sa mga Gemini na nga muna, pero kung good na Gemini, never mind. Mas wati mo nga mga numero 2, 15, 30, 32, kag 39. Lucky color, yellow. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Ari ay, ako kag batuna, ang kasalanan nga naghimo mo. Kinanglan din. Papakaisog ka lang pala. Pangitaan mo ina sa gusto nga pamaagi para matadlong mo. Okay? Hindi pa ulihin ka ng Cancer. Mga maswerte ninyo nga mga numero, 6, 25, 32, 38, kag 40. Orange is your lucky color. Okay? So, nabatiyan natin ang itong text sa zodiac sign para man sa text sa horoscope. Karon iya nga adlaw Sabado, Agosto 15 tuig 2020. And by Blaza mayong hapon lang sa imo. Magkabalik si Tito Wilma pagkatapos kami. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.
Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon So, ay Action Radio Philippines. time, preparar na lang kita, ano? Preparar kita sa ito mainit nga tubig kay isa ka sachet sa Zentrum Plus, Coffee
Yes, Tita Wilma, alas 2:58. Updin ninyo anay si Tita Wilma sa pagpangamuyo sa ngayon. Orasyo Emparata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Padayon man kami nga magapanawagan kag nagapangayo sa imo kaluoy para sa amon tanan kaluwasan. Ginoo, ginatugyan namon sa imo ang tanan para sa kasulbaran sa ginapangatubang namon nga pandemic ang COVID-19. Ang ito naman, 3 o'clock first. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay. Madawag niya salamat sa inyo mga panagpapalamatin. At kaya Gonzales posisyon nila sa mansilingan. Salamat yan. Kaya Helen Rios, amusta lang ko na best regards sa tanan ng mga taga-Action Radio. Sa tanan niya staff, hambal ni Helen Rios. Happy anniversary. Okay, sa Monday na. But anyway, salamat din sa inyo pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon sa This Is My Life. Antes man kita magpala mga itong Bible verse for the day. Halin sa Proverbs chapter 1 to 3 verse 15. And it says, My son,
If your heart is white, then my heart will be glad in peace. Damogin niya salamat sa inyo mga palanggang mga tagparamati. Happy weekend. Happy Family Day and Happy Sunday para buwas sa Lunes na naman. Standby sa matawag na drama, mensahe sa pagsigima. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon